Nagpain ang Office of the President sang 760 million pesos nga bulig-pinansyal sa 38 ka mga syudad kag probinsya bilang sabat sa dako nga kahalitan nga ginbilin sang Bagyo Tino. Ang pondo gamiton para sa madasig nga pagbangon sa mga nabiktima nga mga pamilya kagamuan sa rehabilitasyon sa mga naapektuhan nga lugar sa Iloilo Province. 50 million pesos ang ginpain nga bulig nga mong pinakadako nga financial assistance. Pareho man nga kantidad ang ginpain para sa Cebu, Capiz, Surigao del Norte, Bohol, kag Negros Oriental. 40 million pesos naman kada isang batunon sa Eastern Samar, Surigao del Sur, Southern Leyte, Antique, kag Aklan. Ang Leyte kag Masbate mayara sang 30 million pesos kada isa. Ang Guimaras, Agusan del Norte kag Dinagat Islands mayara sang 20 million pesos ang kada isa. Tag 10 million pesos naman ang batunon sang Biliran, Camarines Sur, Sorsogon, Misamis Oriental, kag Palawan. Tag 5 million pesos naman ang ginpain sa Albay, Batangas, Northern Samar, Siquijor, Quezon, Samar, Agusan del Sur, Laguna, Zamboanga City, Camiguin, Occidental Mindoro, Camarines Norte, Zamboanga del Norte, Iligan City, Romblon, kag City of Manila. Naibalawan nga anunsyo man kapon nga adlaw ni Presidente Marcos ang State of National Calamity kasunod sang kahalitan nga dala sang Bagyo Tino.